is nga wala naman naton gin-anticipar and this is out of our control. Medyo gin-hold ni siya subong sang Commission on Higher Education Central Office. So meaning, when I am saying that it is being put on hold, as of this time, academic year 2021-2022, wala kita ka-take off. Okay. Tanan nga congressional offices nationwide. So nationwide. Bilog kabilugan. na Pilipinas. Yes. So ang CHED Scholarship Program ng subong nga nagadalagan is ang online application which is very stiff and very heavy ang requirement. Kay medyo anon kagid, you have to push harder. Kay hindi man pwede nga makabilan nga makabi sa programa sa gobyerno nga hindi kita maka-invest sa ROD. Okay. So sa tanan nga nagapamangkot regarding this CHED Scholarship Program, i-discuss ta lang or amon nang ipalabot sa inyo kung ano ang mga basic requirements, but we are not yet accepting any applications as of this time. So ang pinaka-priority gid naton is ang syempre dapat officially enrolled ang bata sa isa ka higher education institution. So meaning dapat ang imo gin-eskwelahan or ginpa-eskwelahan mo sa imo bata dapat recognize ini sang Commission on Higher Education. Second, you need to be dapat na belong ka sa indigent family. No, ang ini na napiyungan tani siya nga guidelines for so many years. It's because hindi amo naka-strict si Central Office. But during 2020, 2021, nagsulod na ang guidelines wherein gina-verify kita sang Central Office through the Bureau of Internal Revenue. So meaning, hindi kita pwede ka-declare nga I am indigent because i-cross-check ikaw sang Central Office sa BIR. Okay. Pagkakita sang Commission on Higher Education nga naga-income ikaw above 400,000 annually, regardless kung ano ka mo kadamo sa isa ka pamilya, you are automatically not qualified. So para sang the poorest of the poor Yes, dapat, you have to be poorest of the poor. So Pero kung taas ang grade. taas ang grade, kay medyo dapat 85 and above ka sa amo ni nga guidelines. Dapat wala ka ganubo. So you have to be very, sa imo pagtuon. Ang ikaduwa, may mga preferred courses na kita this time. Okay. Sang una, ginpiyungan na iyang aton preferred courses. Kaya ang importante kay Congressman Greg, ang tanan nga mag-walk-in sa aton opisina, buot silingon, buliliga na sila. Correct. But ambal ko gani bala, hindi tanan nga bagay kontrolado sang aton congressman. That's right. May mga bagay gid nga kung kisang kinanglanon tagid i-obey and we have to abide in order for us to continuously avail the said program. Okay. So may mga parehas na hambal ko gani ang mga teacher education, mga general education, do wala na sila na belong sa Rod. Yes. So ang gin-focus subong ni CHED or ni Commission on Higher Education are those courses nga related sa numbers. Meaning, engineering, tanan nga engineering sulod. Okay. Accountancy, pero may ara kita nakasulod sa education nga aspect. I think ang Bachelor of Science in Secondary Education, major in Mathematics. Nakasulod sila. So, na-notice naton sa mga kapamati dira, nga nakibot kamo bala nga nagkaladula ang inyong ngalan pagka 2020, 2021. Nga wala na ang akon ngalan, wala kamo gindula sang opisina. Instead, isa kamo sa mga nakita sang CHED Central Office nga may isa kamo ka guidelines nga wala napasaran. That's the reason why nga wala nagwa ang imo ngalan sa inyong eskwelahan. That's right. Oo. And kang ikaapat, you have to dapat ara ka na belong sa like indigenous sector. Okay. Oo, isa na sa ginalantaw sang aton national entity or sa Commission on Higher Education Central Office nga ang mga naato to sa mga babaw bukid. That's right. Mga farmers, mga didto, kay sila naman ang dagaan pagtamod sang aton gobyerno. Kay hindi nila ma-access ang ini nga mga programa. It's because ato to sila sa babaw. Okay. So isa na sila sang aton ginalantaw kag mo ang labaw sa tanan, you have to be indigent. Amo lang gid kan kis aga ka ang barangay tabala sa Rod, maka-issue man ang indigent anytime you want. Mga ko indigency, maka-issue lang gid sila. Subong wala na siya ginabaton sang Commission on Higher Education. Okay. Yes, kay Mary Yes. ba nga basi punong to karon alahas siya Yes, tapos. unless otherwise, Sir Rod, you have Nagpakuno-kuno to lang? get
the certification of low income sa imo barangay. Yes. Kung anong naka-state dira, amo na siyang dalon mo sa abogado, pangayuan affidavit, kag panotaryuhan nga gapamatuod nga amo lang na ang imo income. So wala na damang-damang. Wala na damang-damang, Sir Rod. Why na subong amo na karikot? That's why gahambal ang mga ginikanan. Ano ni man kadamo-damo, kutsiburichi, mga bagay ini nga hindi naton kontrolado. But kung ikaw makasulod sa guidelines, kag ma-abide, kag ma-follow ka lang sa mga rules and regulation, hapos lang it siya katama. Okay, kanami, no? Ma'am, what if nga, poor gig kami kaayo, tapos, namin man mga grades ko, tapos ma'am, galing kayo mapili ko eskwelahan, gusto ko lasal, gid pwede na sa ma'am. Pwede ka kapili sang gusto mo yung eskwelahan. Okay. But we have to be very clear this time. Ang pinaka-main requirement ni CHED is you have to be officially enrolled before you apply the program. Okay. So meaning, nakadesisyon ka na nga, diri ka nga eskwelahan, ma-eskwela, bago ka nagsulod or nag-apply sa CHED Scholarship Program. For example, you will only getting 7,500 per SEM. But you are having 26,000 nga miscellaneous and other fees sa imo school per SEM. I-deduct lang na si 7,500. The rest ya imo na problemahon. Oh, That's I why ang see. ginahimo namon sa opisina, kung ikaw nagapangabay sang amo ni nga programa, gahambal ka nga pigado-pigado ka, ginasuggest gid namon nga go to public or government schools. So, para sa mga BCC, kung may Bacolod City Bacolod College. City College. Carlos Hilado. Memorial State College. We have TUP, we have Seliman, we have UP, we have Bago, and etc. Kay tungod, ang mangin financial aid ninyo nga makuha sa amon opisina, amo ni siyang pangpiyan-piyan sa projects, splitting, Correct. and so on. Daw may mas-save ka pagali kung Correct. diri kuya may eskwela sa Carlos Hilado Memorial Exactly. State College or Bacolod City College. Kisa sa LaSalle or the other school like UNOR, LCC, Yeah. and the rest, kung Yes. diri kayo sa Bacolod. But we have the exception to the rule, Sir Rod. Okay. Kaya di may mga ginikanan, gidya nga ang kurso nga gusto sang bata nila ara sa mga private school. Ang Okay. ginahimo ta lang is gina-briefing tani sila, ma'am, this is only the financial aid. This is only a financial aid pang piyan-piyan sa imong Okay. gastuhan. Hindi pwede nga tanan nga exam, tanan nga enrollment, isalig mo sa sini nga programa. Okay. Yes, because this is not an academic scholarship. This is only a financial aid being given to those poorest among the poor na naton nga mga kauturan. Okay, but deserving. Deserving. Ma'am, what if first year ko tapos ang grade ko nami? Pag second year ko, naglagabong ko dabi. Yes. Masigi pa na, ma'am. Oh, yes. Actually, pwede pa na siya naton maistoryahan. May mga bagay, gidya nga pwede ta maistoryahan. Okay. You have to inform the office. Kay kung kisa, ginatago-tago sang kabataan. Oh. Kag ulihin na lang kakatulupangdan. Dito nagkakatulupangdan kung arang mo nadula na ang iyangalan. Nadula ng iyangalan in the sense, wala siya naka-reach sa general weighted average. It's because of those failed subjects. Okay. Since wala ka nag-inform sa office, wala na mo na-notify ang Region 6 nga may problema kagali sa imo grado. So, dapat ma-report ka gidya every now and Yes. then pabaloon mo gid mismo ang opisina ni Congressman. Gati, Yes. by now, amo na akong grades. Yes, it's because, Sir Rod, ang opisina ni Congressman Greg, ang isa lang gid, siya lang gid yung nag-endorso sang tanang nga dokumento sa CHED Region 6. Okay. Wala na sang i-honor. Wala na sang i-honor nga iban nga opisina ang CHED Region 6. Wala labot sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Okay. Yes. So, may proseso. May proseso. May sundon ta nga dapat kumplituhon ta nga mga guidelines para ma-qualify ta. So, hindi ka pwede nga, bata ko yan ni barangay captain. Ano Ay, yun? hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede. As Nga far- lapit ka sa luwag do. Alang-alang tada sa mga lapit sa luwag. It's because we are cutting that stigma. Ang intensyon ni Congressman Greg Sataya, na nami anggi ko magambal sa ngamon ni. Gusto ko gini-emphasize nga ang intensyon sang opisina ni Congressman Greg Sataya is to give the service fair and square. No? Kung ging pakadto ka da ni kapitan, i-entertain ka namon, pero kung wala kaya kasulod sa guidelines, wala na gid kami mahimo. That is beyond our capacity to help you. Okay. Oo. Wow. Kag ginaklaro, taginiya sa aton mga kapitanis kag kagawad, we have nothing against you mga utod namon nga mga kapitan kag kagawad. As long ang i-endorse ninyo sa opisina, qualified, pasok sa banga ang tanan nga requirements, wala problema, gakaagaan gina sila naton pagtamod. Wow. Kaya ako gani, hindi man sa medyo pigado, mas ang una tamaan ka pigado. Yes. May mga hinablos man ko, aging scholar ni
Congressman Greg Asataya, nag-eskwela sa BCC. Galing ang problema sa mga inablos ko, wala sila nagtapos sa ilang pag-eskwela. So nakita na sila sang my love, abaw! And speaking, Sir Rod, kung wala ka gatapos ang imong pag-eskwela, amo naman ang mga bagay, kaya hindi naman namon kontrolado Yes. sa mga end. May haraga untat, it's because sa kapigaduhon, hindi na masarangan, or may mga nagkalatabo unexpectedly along the way. Once nga maguntat ka, kag wala mo na notify si Congressional Office, automatic the following year nga magbalik ka sa imo pag-eskwela, madula gid ang imong ngalan. Wow! Yes. Do, kumilek ba? Ito na madula. Ikaw wala ka Oh, buto-buto. wala ka buto-buto, madula ang ngalan mo. Na, Oh. abo na. Yes. So, Ari, ma'am, para mas exciting pa yun Yes. natin nga pag istoryahan na isubong nga udto sa mga kapanyaga atong mga friends da nga lantaw worldwide. Yes. Gapalamati. Okay, so Ari, may duwa ta ka scholars, Yes. ma'am. Salamat indala mo gid sila para masiling naton makahatag sang testimoniya nila kung anong mga benefits, anong ilang dapat pasalamatan sa Congressional Office. Ladies and gentlemen, two of the binibining, wala na binibining, nara pagali, Miss Universe Philippines, gabi daw mo na, hindi kang pati, basta kigan nyo ko. Hindi, mga gupahon, sila mo. Ari sa Barangay 3, si Miss Daneline Mahilom, okay, and of course, sa Barangay 22, dugay-dugay si Ella Rose Hillboy. Hello! Kumusta ka mo? Ngayong Ogdo. Okay. Una na yung ma'am Bal, si... Ma'am, pakilala, mama. Hello, ngayong Ogdo sa tanan. Ako gali si Daneline Mahilom, taga Barangay 3. Kag isa ako sa child scholar ni Congressman Greg Asataya since first year college hasta nga nagka-graduate na gid ko. Okay, so lapit-lapit na tayo tayo sa mic, ma'am ha, para batiun ta. Okay, ma'am, nagsugod ka scholar, anong year? First year? Pag-hit? First year. First year pa lang? Scholar ka na. So, ginkumpleto mo to ang mga dapat kumplituhon sa nga ginhambal kagina ni Ma'am Jobilin Canoy. Oo, ang mga requirements. Mga guidelines. Okay, so pwede mo kung may istoryahan, nagsugod ka first year. Suguri sang first year ka man para lawig-lawig istoryahan. Ay, tati Ako, sa nagsugod ko first year, nagsulat ko sa BCC. Di ako nag-eskwela kaya syempre, pegado, kag wala-wala, good income. Sa nag-enroll ko, nag-sideline ko nga baligya cakes. Tapos ang nakabati ko nga may amo nagkali nga program si Kong. Wala gi ko nagduwa-duwa nga magpalapit sa office kag magpamangkot kung paano makasulod or amo na. Tapos amo to nga nang ginggaan na kami nila requirements kag amo to ging process namon hasta nga nang nag-qualified kami process tapos amo to nag-abot amon allowance kag amo to nagdako gyud siya bulig sa pag-eskwela namon. So, naka-PNP yan. Anong eskwelahan, ma'am, if you don't mind? Bacolod City College Okay. in Tacoling Campus. Wow! So, by the time from first year, natapos, magiging anong kurso? Ng Bachelor of Science in Office Administration. Wow, kanami mga kurso nga uso subong, no? Kanami katahom. So, tayo yun, kaluyan nakabulig ako ang Kaluyan. ang scholarship program natin ni Kong Greg sa taya. Okay, kag siyempre, ari man makadugang ka pa karon kung gusto mo, mag-greet mo ganing imo, ano karon, imo mga family members. Okay, ari naman subong sa Barangay 22 kaya, no? Yes. Okay, ladies and gentlemen, ari si Ellie Rose Hillboy. Ikaw na lang pakilala. Ellie Rose, sige. May nga po sa ton mga tagpalamati. Ako gali si Ellie Rose Hillboy from Barangay 22. Isa ka scholar ni Congressman Greg Asataya halinggid sang first year. Dako nga opportunity para sa akon kay working student kay Colin sang una. Sulod balay. Dobra ko ya sulod balay. Ako nagpiskila sa akon kagalingon halin sang high school. Gusto ko na magpalakpak. Amo man ko na mo. Ako mo nag-eskwela sa akong kugalingon. Sige ka nami diba? katahom. Nami, Inspiring. tama siya, Oo. Hasta nga nakagraduate ko kag nakaobra, dako gid nga nabulig ang scholarship ni Congressman Greg kay sa kinahanglan ko financial nagamit ko gid siya.
So, subong, duwa ka mo, may ubra ka na, Hello, Rose. Okay ka nami, no? Kag, ikaw man, ma'am, tinayboy, ta ka kay barangay 3 ka, barangay 2 ko. Okay. Danilyn, may ubra ka naman subong. Nang may ara, sir. Ay, katahong. Kanami nga may amo to nga programa. Kag, ka-fruitful ba lang ati, kamo masiling naton, nagseryosogid sa pag-eskwela. Wala nyo ginintrahan sang natural. Ako unta nga, kung kaisa ang nubyo-nubyo na medyo maka-inspired, pero mostly, kalabanan, medyo masiling do kaupang bala, daw agawon niya pa ang oras sa pagtuon mo, agawon niya pa ang imong tion mo para sa pamilya mo. Ako gapati, kuya nga nami, anay eskwela kung pwede. Pakiti, ma'am, pila na gani, pilong mind ako na okay. Sa'yo kay ti, abo ni pala mang kutano nga initan sa mga babae mo. Pila na ta sa subong, ma'am? Ay, hindi alata. Ang edad pila? 25 na. Ikaw, ma'am? Nang 24. Okay lang, kaya ang body age yun naman, 18. Ang real age ako na. Pero body age 18 mo, grabe ubin ba? Kanami, no? Imagine from first year, nag-second year ka mo, nag-third year, nag-fourth year. Wow, kanami, sa inyong naging tutukan nyo, gid. Ma'am, naka-istorya sa amon si Ellie Rose, nga daw medyo nakasulod sa kabalay, no? Amo na bala, nagbulig-bulig sa isa kabalay. Ikaw, ma'am, nakagi ka mo na? Or sa inyo ka lang gidya balay? Sa amon lang ko balay, pero for example, kung may ara, may mga sideline, amon na ginasudlan ko gid sa sir kay para man awat man ang ang kwarta nga daan ma. Na mo nang namig nga term mi ako awat pa. Ang aton nga makabulig pagid. Kung kaysa ang masiling naton ang nadawat naton from the scholarship program ni Congressman Greg Casataya, kisa matagdugan mo pa na sa iban nga mo, ang budget ba lang nga para dira lang na sa kisa makadugang, makabulig nga, inabalang may balaklon, maka chip in ka pa. Kay ma'am, sa inyo panimalay, kompleto pa man, the parents, all the siblings. Sa imo man, Danny, kompleto, kanami sa inyo, no? Kay katahom nga muna ba lang, ang scholarship program na pusla niya gid to the fullest. Nakugid na bulig. Okay, gaanta ka mo bitsempo ba si mitam yawon ka mo kag may gusto ka mo da nga it's time to shout out if you want. O sige ma'am, kag pasalamat kaliwat kung gusto mo kay Congreg Gasataya. Dako gid nga pasalamatan kay Congressman Greg Gasataya bilang isa ka scholar na puslan gid namon nang iyang ginbulig sa amon. Thank you gid kong. Okay, so hindi mo pagtamyawon si nanay mo, si tatay mo, kasi ka pamati ka lang tao, yung mga utod. Ate, ikaw na lang, Danny Linbe. Hello, dagali sa akon nga family, sila ni mama kag ni papa nga gapamati gid subong kag sa mga barkada namon nga ara man da gapalantaw kag gapa-thank you gid ko kay Congressman Greg Gasataya sa nga nabulig nila sa amon kag dako gid ang impact sa amon nga kabuhi sang nakasulod gid kami sa scholar sa CHED. Okay, congratulations. Kay kamo may ubra naman subong. So, ang next step na, mag-30s ka mo, pamana na ka mo. Ay, sir. 30s. Sir, so, gaan ko lang gabay nga background. Yes. These two ladies here were my students before. Ay, Na-remember ko lang gid, sa nagsulod ko kay Congressman Greg, ang intention ko ang vision ko ni Congressman Greg is makabulig lang ta job, tama na. Sang naginggaan ko chance to do this teaching job, Sir Rod. Yes. Sila ning pioneer students ko. Actually, they hated me so much. Oh! Yeah. It's because I am very strict, you know. Oo. Because gapati kaya Sir Rod nga hindi dapat arang pabayaan lang. So, ang ni Kong, kasi may makita kada job nga bululigan gid, mo na bala makita mo man na job mo i-assess mo. You have to use your conviction. Ilantaw mo sa tao nga bululigan. This Ellie here, si Ellie Rose,
As in, medyo bugat niyang buot ko siya kay permi siya do tulog sa klase. Do wala ka what I mean daw hindi siya do wala siya bala sa kagalingon niya. Oo. And then dito ko nabalaan nga housemaid siya gali. Tapos di ka padala pa siya sa iya ginikanan. Do mga amo ni siya nga mga bagay ang ginlantaw naton, especially well guided kita ni Congressman. Imagine ginajagol yang pagka tao sa sulod balay. And then, kung ano dang iya ma-income, gina-send out ya pa sa iya family, dito ko ginlantaw nga pwede kasulod si Congressman Greg. Hindi joke ang 6,000 per semester, no? Hindi joke. So, bisan we were strangers way back then, gin-approach ko ni sila nga tiba si gusto nyo, amuning mga set of requirements. It's because nakita ko na ang ginhalinan niya. And then this Danny Lin here, medyo hindi ko ni, since nga mga pioneer students ko ni sila, I don't still have this relationship with them yet. Pero kada kita ko sa'yo, may dako-dako na siya nga plastic nga ginabakintol. Ang unod, mga yema, ube, kung ano-ano, pada nga ginabaligya, 1 week to pay, mga ama mo na bala, sir. Katahom, no? So dito ko siya dahil kini-istorya nga ti ano ang anong pamilya, anong ginahalinan sang pamilya, anong ginapalangitanan sang pamilya. And this, ang ini nga mga estudyante, isa sa mga gusto-gusto gidbuligan ni Congressman Greg. These are some of the few students nga nalabutan naton. So because of them, nagpaningkasog ang opisina ni Congressman Greg. Kag sa ilang nga time dito ko first term ta to, Sir Rod, during the time first term ta as congressman. Gamay-gamay pa to ang aton pondo during that time. Sir Greg, kung pamati ka, kung imo madumduman, ang aton tong nga slots is only 600 students. 600 students lang ang pwede makita ni Congressman Greg during 2016. Pero ang application sa office is 3,019 students. Pero 600 something lang ang pwede namon makita. Yeah. Imagine that is not wala gani nakatunga, Sir Rod. Correct. Kung ano kalipay sang heart namon nga makater ang 600 students, amo man nakasakit para kay Congressman Greg nga ang pila kalibo mabilin. Correct. The following year, nag-times 2 ang aton budget. It's because ang drive ni Congressman Greg is education. Si Congressman Greg halin sa pigado, scholar, hasta nangin kung ano man siya subong. Open book na. Yes, that is an open book. That's why every year, gina times 2 ni Congressman Greg, hasta nga nagpila na kita kalibo subong, Sir Rod. So these are the stories of many of you. Sa tanan namon nga scholars. Hindi man nami ang napagsulod sang 2019, 2020, 2021, pagsulod sa aton. It's because nauntat ang mga ayuda, nauntat ang mga gina-expect nga ayuda. Ang abi ta maabot, wala nag-inabot. Isa lang gid ang mambal ko sa inyo, mga scholars. During your first year and second year with us, never kamo ginpabayaan ni Congressman Greg Sataya. Okay. And even pagka 2019, 2020, ging workout naton tanan, wala man namo nalabutan ang tanan nga nagkaladagdag, pero as much as we can, ginlabot namon ang wala na dala sa Unifast, kag gintagaan ayuda ni Congressman Greg Sataya. And even during 2020, sang nagbudlay na ang tanan nga requirements, ara si Attorney Mark Mayo naglibre sa tanan nga affidavit, wala nagpabayad. Notaryo wala nagpabayad tungod amo na ang gusto ni Congressman Greg Sataya. Kanami, no? Kung lantawon mo gani, Sir Rod, kung gustohon lang gid, kung hindi kami mag-attach sa amon mga scholars, you will be paying not less than 1,000 pesos bag-o ka makasulod sa scholarship. Pero gin-call out, gin-vouch ni Congressman Greg kag ni Attorney Mark Mayo, hindi pagpabayro ng aton mga estudyante, bisan dra na lang mapamag-an tang ila kabuhi. So, amo na siyang amo kami naka-aggressive. Amo ko ni kamin sa inyong mga scholars. It's because palangga gid kamo ni Congressman Greg Sataya. And we will stay and forever committed. Kung anong ging komitar ni Congressman Greg Sataya nga hindi kamo pabayaan, kag hindi kamo pagbuyan. That's why may kampiyon sa edukasyon page kita. And I am posting this live feed sa inyong sa aton nga wall in order for you to know. Just stay with us. Stay connected kay hindi gid kamo pagpabayaan ni Congressman Greg Sataya. Palakpakan! Kag para magpamatuod pag na abilan tawon tani ang video nga napreparar ta. Yes, ma'am. We have this very short clip. Hindi gini siya tanan-tanan sang aton mga
namin ning relasyon ni Congressman Greg sa CHED. So, it's because of pandemic, wala kita katipon. But yet, we were able to compile these videos para kay Congressman Greg Gasataya. Kung napamati ka, sir, this is for you. Okay, so, action. JM? We'll have the video in a little while. Again, we keep on reminding everyone to please observe the minimum health protocols. Kita viewers, gali, sir. Salamat. I-greet na giti sila. Yeah. Si Elizabeth Malakagamala. Thank you, Yes, classmates. we have many scholars nga naara subong sa aton live. Hello everyone. Yes. So while waiting for our video, hello Mamaita. Hello, good afternoon. Hello, ma'am. Hello, Ma'am Sweet, Miss Yam, Shaira, mga upod ko sa opisina, Attorney Mark Mayo. Of course, our scholars, Eric Navarro, Roden, Rexel. Hello, Ana Luna and Sia. Hello, good afternoon. Okay, we're ready. We're about to Yes. show you this. Roll BTR. My name is Rose Ann Baluray, sa ka-grantee sang test. Nakaugid ang akapasalamat sa Silinga Scholarship Code kay way ni ka arab lang dapati ko walay posible gid way ni Lord para sa akon yung mga continued dispatch at poverty because poverty guys hindi rason para di ka matapos pag-eskwela and thankful gid ko sa kay Congressman sa tayo sa iyang staff. You are such an angel sent by God without wings. Thank you so much kag padayon dito ya sa pag-eskwela. Congrats, thank you din sa Scholar. Bakit niya po sa amon, sa akon, sa amon, sa tali. So, mga congrats. Thank you so much. That's right. I'm Mariela Umbria, a Bachelor of Science in Office Administration from Bacolod City College. And salamat po nga dako kay tungod sa scholarship program. Nakabulig sa akong napag-eskwela sa tuition ko kag sa family ko nakatagmang sa akong family. And madamo ulit salamat, dako ulit salamat kay Kong Greg Gasataya. May naglaw sa tanan ako galing sa Mary Petrus Malay. Gapasalamat ako kay Congress sa scholarship na nabatong ko subong na dako gid nagbulig sa akon. Labi na gid sa akon nga family. Mapagulong ko na akon nga mother and akon nga papa sa iyang nga sakit. Madamo gid nga salamat. Ako galing si Martis Maria. Thank you gid Kong Greg sa imo nga ginhatag nga bulig sa amon. Madamo gid kini nga mapakal para sa akong pamilya. Madamo gid nga salamat. Sir Greg, kasi tayo, thank you sa bulig. Sa akon. Ako kabulig, sir, nga nakasunod sa scholarship. Thank you. Ako si Danica Ann Pasino, bali from first year as a nag-partner ko scholarship ko ni Congressman Greg Gasataya. Bali under ko sang CHED, but kay gin-develop ni I gin-absorb ni Unifas. Under na ko sang Unifas. So, dako gid ako ng bulig sang scholarship sa akon kay nang naka-continue ko sa pag-eskwela kag nakabulig sa akong completely ka lesson sa eskwelahan. Pasalamat ko kay Congressman Greg Gasataya kay nang tungod sa iya nang hopefully nga makagraduate ko kag first time sa among family na may degree holder. Madamo gid na salamat sa inyo tanan. Hello ko, ako galing si J. Apo. 4 years makagaling na scholar. Nagkapasalamat gid ako tungod kay nang ginabuligan kami. Like especially sa akon, as a working student, very good like gid ko tama. Gaboard ako sa class. So, nagpasalamat ko sa inyo na arakid ka mo gabulig sa amon. Anak niyo dito ko ginpabayag. Especially man kay Miss Jovelyn na to, arakid sa gagabay sa amon tanan. And salamat gid kay wala mo kami ginapabayaan. As a working student, ikado man ang gidikanan ko. Nakatapos ko sa pag-eskwela. Tuod man sa bulig nyo, madamo gid yung estudyante nga nabuligan mo pag nakatapos.
kag makabulig man sa gulikanan nilang apigaton. Thank you gid sa pag-inspire sa amon sa tanan nga mga estudyante nga ang pag-apigadohon hindi gid hindrance para maging successful ka sa ulitin. Thank you man sa mga kayuhan nga hindi lang sa estudyante kundi sa bilog nga tao sa Bacolod nga ara kagig suporta sa ila. Wala man namon ginapakita gid nga kinasuportaan ka namon pero within our hearts number one kagid ko kag thank you gid sa tanan tani gaan ka pa sa ni Lord sa healthy nga lawas kag tani madamo pa sang may mabuligan mo. Thank you gid. Congress, madamo na salamat sa kayo na naging hatag sa amon sa mga estudyante. Labi na gid sa akon kay ako ay may bata. So dapat din ang bulig sa akong kay damo dito kalastuman. Kaya nagpasalamat din kami sa padayon mo na proseso, asikaso na para kami matagahan sa pagkakataon na mabuligan. Thank you so much. Congress, meron damo ganyan salamat sa ginhatag mo sa amon nga opportunity. Kag dako ginabulig sa amon especially nga eskwela ko. Kag thank you gid kag dako ginabulig sa amon. Thank you gid nga wala mo kami ginapabayan, especially kay Miss D. Nang dako gid nga pagpasalamat ko sa inyo, especially sa staff na ga-accept tayo sa amon yung mga problem. Initan. Thank you gid ni madamo. Thank you dear sa tama. Super lucky ko halos ako sa nakaswerte na napakpa kag na binigyan ni Congressman dahil sa kaya thank you ka tama kay sa in the middle of pandemic ari lang dapat kong para magbigay sa aming tanan kaya tapos naging pagdadapigado naging ari man po gapon si kong pagbibiligan niya kami so mapapasakot na thank you ka tama. Congressman, salamat din sa imong scholarship na ginhatag sa amon. Thank you again sa opportunity nga mga pagbil sa scholarship makagraduate. Ako ginabulig sa amon nga mga working students na kami kapabay sa amon. Thank you again. Kong, thank you very much with sa scholarship tungod sa mo na ka-graduate ko. Kag madamang din nga salamat kay dako din nga bulig sa akon kay nakagraduate dito tungod sa scholarship ko kung na malabot ko na din ang akon nga manghandog sa kabor. Thank you very much. Ako gali si Jaira Pilipino from Bacolod City College, third year naman. Kag nang thank you sa padayon nga pagbulig sa amon. Kag salamat sa padayon nga pag-process ang amon nga mga need biskang free tuition na kami pero still gyapon ay mapukulangga sa amon wala gadula. Kag kamay pa nga ibyan pa ni Lord ang kung ano man ang heart's desire mo kag ang imong mga plano sa kabut. Salamat din. God bless. Hello, Congressman Greg. Salamat din sa inyong opportunity na ginhatag nimo sa amon. We are graduates from Bacolod City College. We took up Bachelor of Science in Office Administration. Kag madamo gyud salamat malipay gid ang amon nga ginikanan sa inyong ginhatag nimo sa amon. Thank you, Congress. Madamo gyud salamat. Kampiyon sa serbisyo, kampiyon sa edukasyon. Madamo Salamat, Congressman Greg Gasataya. Siling te pala, Ma'am Job, nga ti ako, produkto man ko sang natawag nga pagpaninguwa kiti at an early age na patay na si nanay kay si tatay. So, paninguwa kagi dapat. Hindi, sakto na, poverty sa the hindrance of success. Sakto na. Kag ti maghambal na Bacolod City College, graduate ka mo, basi ang balon nila, ito medyo, ibang bala ko, untang hikay, hindi. Ang namin yung nga produkto, araw, living testimony, si Councilor Iseng Salanga. Yes. Pero may could actually sa inyo sa una, pag sugod gisa na kay pero may ko ga MC, mag-beauty pageant. Chimpon sa Councilor Iseng. Kadto di rod upod ka sa amon. Sa kanami, ma'am, no? Yeah. Yes, ma'am, anong madugang mo?
these are just few scholars of Congressman Greg Casataya. It's because sa Bacolod City College, kita gid ang naga-initiar or Oo. initiate sang paghatag sa ilang mga allowances. Unlike sa ibang nga schools, naga-direct sa ilang mga account. But we have scholars, a lot of scholars from Kamsi or Carlos Hilado Memorial State College. Halos tanan nga eskwelahan diri sa Bacolod. That's right. Damo-damo kita dira scholars. Sa ginhambal ko gani, medyo wala man nagpabor sa aton si 2019 kag 2020, 2021, pero ginahimo gid ni Congressman Greg Casataya ang tanan para bisan papano hindi nyo man mabaton ang kabilugan pero biskan papano makahatag kami sang gamay sa inyo nga kaayuhan. And gusto ko lang i-call out si Miss Divina Firia, I guess. She is a CHED scholar also. I think she is watching. She is also a very inspiring person. Pulo sila ka mag-utod, Sir Rod. Ato na to siya sa punta-punta sang Vista Alegre. I've seen her situation. Amo kami naka-connected sa amon scholars kay hambal ni Congressman Greg. Hindi lang pwede job nga mahatag lang ta sa ila financial aid. We have to know the roots. That's right. Dapat mabalaan ta kung ano ang ila ginahalinan. Dapat mabalaan ta kung diin gid ang gusto nila kadtuan para bisan papano hindi lang sa scholarship program kita makabulig sa ila. And even kabalo kamo kung sino kamo sa amon mga dear scholars. Sa tanan nga naga-message sa akon makapangayo kay Congressman Greg medical or ano nga assistant sa opisina, wala gid kami ga indi. It's because siling gani ni Congressman Greg hindi lang asta sa scholarship program ang aton relasyon. Asta nga pwede malabutan sang aton na opisina sa anuman klase nga programa, ginalabot na naton. Regardless kung scholar ka man o kung hindi. Pero kung scholar ka, hindi lang niya tungod kay scholar ka, amo lang nang mabenepisyo nimo sa opisina ni Congressman Greg Casataya. Okay, so I'm pretty sure sa kaso ni Daneline kag ni Ellie Rose, you will forever grateful. Yes. I'm pretty sure kanami balang ay kisama emotional ka kay ti katahong mga programa ini nga meron to ginagambal nga ako lang isa Yes. sa amon pamilya nga makagraduate. Yes. Tapos yes, kampiyon oo. sa edukasyon Yes, si as in Kong siya Greg lang, Casataya. At least ko no, may degree holder na ang Yes. ilang pamilya. And speaking of that, isa na siya sa battle cry ni Congressman Greg. Kung inyo kilala si Congressman Greg, sa tanan niya nga mga speeches, ang battle cry ni Congressman Greg is at least may isa ka graduar or graduate sa college sa kada Panimalay. Amo So, amo na siya, Sir Rod. Kag ako unta ang mga ano bala mga recipients ng scholarship mga tarong mag-ubra. Yes, good, Sir Rod. Sincero, may dedikasyon kiti nagyan nilang tanan mo para lang gid makagraduar. So amo na kanami mabatyagan mo ang sincerity nga loyalty makadeliver kay gid Yes. balaya kay ti nagyan mo lang di magkalaabo sa muna mo. Ang Yes. sapatos mo guba. Yes, Sir Rod. Ang tanan pa na to, ginawa mo na lang para lang gid mausar magamit mo. Amo na nga subong sa inyo duwa, congratulations kita. Baw ka na may katahom gid. Gani, Sir Rod. Hambal ko gani, Sir Rod, ang hambal gani ni ko ang bala before. Kung ano pagid ko nang mabulig naton, ano pagid ang pwede tahimuon sa mga scholars job. Actually, kada year dapat ginatipo ni sila ni Congressman Greg, ginapaskuhan, kaparapol si Kong, kung ano-ano pa dang pwede mahatag ni Kong every year na. But because of pandemic, na-untouch siya. Pero I would like to commend gina-appreciate ginamon ang tanan ng mga scholars. During the lockdown, Sir Rod, damo-damo ga message, gusto nila mag-volunteer for Congressman Greg. Kaya nagalibot kami. Oo. We are lack of manpowers. Kaya kami lang sa opisina, naga-message sila, Miss, hambala si Kong, ma-volunteer kami. Pero si Congressman Greg hindi gusto. It's because hindi gusto ni Congressman Greg nga gamiton ang kabataan para sa opisina. It's because naka-design ni sila yung nga magtuon para sa ila pamilya. Kag Yes. niya gusto nga, well, ako unta si COVID-19 katraidor. Yes. Hindi siya gusto nga marisgo ang mga kabataan. Correct, oo. Kapag kay Jinky, lagdon, good afternoon ko no, thank you. Kay Divina Frias, si Elizabeth Yes. Malakagamala, gritagiti sila, nakibas magsululong ko. Yes, I think Analuna Después is Hello, watching Sir us. Rod. Sige. She is watching us from Qatar, I guess. Kung hindi ko magsala. Wow. Hello, Madam Analuna, maayong ugto. Yes. Celine Divina Feria, good afternoon. Proud CHED scholar Yes, ni of Kong course, Greg. sino ni siya gani, oh? Si Barbie. So, wala pilangalan niya.
Luisito. Hello, Luisito. Mayong ugto. Okay, Yes, si Rona Rihida Trava. Yes, sir. Oh, thank you so, very amo na much. siya kanami isang programa naton. Okay. And ginapabalo talang gali ang aton mga tagpalamati. No? I know you are watching, especially sa mga nag-graduate na nga nagahulat scholarship para sa mga manghod nila. For this school year, 2020-2021, naka-on hold or naka-status ko ang aton application. And then may mga enlisted kita sa office nga wala nato na cater from 2019-2020. Mangin priority ni sila naton if ever gid man mag-open ang scholarship application ni Congressman Greg Gasataya. Okay, so Yes. klaro ha, klarohon naman sa kay aksyon, Henry, kung tagaan pa kami di sang signal kay Dora ng atong pinalangga, man nga palangga naman isa. Yes, si Sir oo. Ed de la Fuente. Wave ka mo sa iya! Wow, wave ka mo na. Yes. Action Henry, may 5 minutes pa tayo, no? Yes. Okay, so sige, yun talang kagati, ma'am, klaro na yung mga ginambalan mo kung halimbawa, ako ma-apply, pero kabalo ko nga si tatay ko ato sa abroad. Tapos si nanay ko may ubraman di regular sa Bacolod. So, kay gusto mag-apply as a scholar para makabulig ko sa ila. Galing kay sa annually, ang income ni tatay, sobra sa 400,000. Yes, So, basta magsubra sa 400,000, Sir Hindi Rod. ka na Ina-discourage tanengid nga daan. Because Oo. we don't want to give false hope sa kabataan. okay, kalaw, ay man nga halimbawa, buligan nyo ko, pero ka-afford ko actually, Yeah, oo. ihatag to na lang. Hatag Sa na lang hindi isa. Mas ito nagkikinanglan. ka-afford. Oo. Oo. Kinanglan ko bulig nyo, pero mas may nagakinahanglan pag Yes, dito Oo. ta sa mas nagakinahanglan. Oo, nga I ti- know naintindihan na sa aton tagpalamati ang amo ng aspeto, Sir Rod. Oo, kay kisa hindi naman malipatan, may ara mapalapit sa imo, Yeah. may matek sa imo. Sa akon may gakatabo. Mana, ti ginambalan ko man sila nga salaon pag ginaya Salaon. mo, double check na, no? Amo nang kinanglanon gid, ti imagine, hindi lang pagiging scholar ni Kong Greg Gasataya ang ginabasihan nyo, at the same time, may personal touch. Yes, may personal kay touch. gakadtog ka mo sa gakadtog ka panaog ka mo kay ginabalang mismo ka mo nga man sa office. No, pare ba si gabulig man ni si Jonald Andrade ho, ano? Yes, gabulig. O nga gakadto man kamo ti nabalaan yung nga ay hindi man to pigado gid sa pigado ti sa makasiling ka bala mo na. Daw hindi pa man gidto talabangan. Ma'am, kung 4-piece ko binipisaryo, ang bata ko, pwede man ka-apply yapon scholar kung hindi na Gina-discourage na siya namon kay may Ah. program ang gobyerno para sa ila. may ara na nga daan. Yes, ang intention bisang national government is to spread out the program. That's right. Oo, para sa mga wala pagid naka-experience or nakatilaw sang siningang mga programa, Sir Rod. So ginapainchindi ta gina sa nagakinadto sa opisina, kung kisa aga pangakig pa na sila, pero okay lang gid na iya ti inchindihan ta na iya. Damo na bala, Sir Rod. Pero ti mastik gitagyapon sa rules and regulations sang national government. That's right. Kaya mo to gani siling mo, ma'am, no? Amo ni nabuligan nyo, amo ni kagatos. Pero mas libo gali ito, hindi nyo pa mabuligan. Well, ay, kabudlay. Yes. Pero sige lang, at least, that spell a lot of difference. Nga, damo man nagyapo ng multitude naman ang Yes, of nabuligan. course, Sir Rod. Oo. Multiplier na mo, kanami-nami. Ti ma'am, basi may idugang kada nga grito, nanay? Yes, hindi ko ginipagosikan ang ininga chimpo. In behalf of Congressman Greg Gasataya, sa amon dear scholars, sa tanan nga ara sa kampiyon sa edukasyon, ari na kamo sa amon mga dughan. Kag hindi kami maguntat sa pagbulig kag pagtatap sa inyo. Hindi man namon maisa-isa ang amon ginahimo behind your back or behind the curtains of all of this. Pero gina-assure ginamon kamo tanan, palihog ihutik sa inyo ginikanan. Ginahimo ni Congressman Greg Gasataya ang tanan para magtupa gid sa inyo ang nagakaangay sa inyo. Thank you so much kag palangga gid kamo. Wow, well said. Palakpakan si Ma'am Jovelyn Canoy. Kag ti ma'am, ikaw, well, mo nakakilala gid sa imo. Iloy na ko nila, Sir. Iloy na ko na nila. Oo, tanan. kanami katahom, no? Kag ti siyempre, amo to na siling mo, kag ginaliwaton talang si attorney Mayo. Steven Mayo, nga ti, amo na bala nga ang dapat gastuhon nila, lapit sa kalibo. Yeah, Pero yes. imagine na? Kung Ginpulawan libre. naman sa opisina, ginpulawan
Ginutihan, imagine, utihan, isa-isa ni Attorney Mark Mayo, notaryo. That's for free. Kaya pa ni Congressman Greg, hindi tayo napagpabudlayan ng aton mga scholars. The least that you can do for them, especially nga pandemic kita. Okay, so Action Henry. Wala na guro kita tiyempo kay daw wala pa sa gasin niya. Sige, mo da lantaw na lantaw mo then masigi man kami di kag ti saliwata amo to napabalo sa ato ni Ma'am Jovelyn Canoy. Ma'am, kagkulang ang atong tiempo. Yes, Gabay pa kulang. next Sunday, Tistingan mapadayon ta. Tistingan ta. Oo, Ay, dapat yung scholars. I-grab ko ni galing nga opportunity si Congressman Greg. May good news para sa amon 2020. Test the scholars. We will be distributing your starter toolkits this September. So matawag kami sa inyo para may ara naman kamo toolkits to start up for a very small business, especially sa Subong at Chimpo. Wow, Yes. home no. So may TESDA na, may CHED pa. Yes, Oo, oo. basta scholars nga mga buligan. Kagti kanami isang natawag ta nga ka nga ini no, nation building gidya. Yes, yes. Ay kabudlay nga kung ang sunod nga generation medyo oops. Oo. Mamba ka mango. Kala ko ay mano. Nawi, amo na gakabalaka gid ta nami Yes. gani nga gusto ta gid man face to face education. Kiti kabudlay ang mental health and everything nga i-address. Kabudlay amo na nga kagkita tanan na halong ha kidaw. Yes. Masiling naton masubo sa amon sa media industry subong ma'am no. Yes. Natabo sang pila ka naton kaabian nga ti makibut ka na lang Lord. So amo na bala nga ang drama subong ma'am. Here today, gone tomorrow, no? That's why we have to value everything today. That's right. Tigdaw kabudlay pag open mo sang Facebook mo, lain naman. Yeah. Pamilya mo lainam. Isipa lang to gani mamanggin pangabay ko sa inyo nga ginulat ginamon nga tong wheelchair tiyo ko to Yes. nadula na sa subong. Amo to nga kasubo. Amo naman na gani daw ambot. Abala ko si Joper, pakaya ko tabulig kung gusto mo. Yes. Amo na nga si Gio na natong kay ara lagi ng opisina ni Congressman Greg Casataya nga magabulig suno sang iya masarangan. Yes. Padayon lang ta sa pagbinuligay, Sir Rod. Okay, so maybe it's time to go now. Okay, so this has been Rod Simon together with Danilyn Mahilong. Ellie Rosel Boy. Jovelyn Canoy! Okay, Rod Simon. Nagasiling sa inyo sa ngalan sang Congressman naton nga pinalangga naton kag kampiyon sa edukasyon. Amo na bala masiling naton Congressman Greg Casataya. Una sa balita, una sa aksyon diri sa Bacolod. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.